pa naton ang pagbasa sa inyong mga sa pila ka um, mga request ka greetings sa aton yang mga taga palamati sa siniyang edisyon pang last Sunday na sumunga February 27 last Sunday sa bulan sa Pebrero. Oy, happy birthday lang kili sa akon nga Iloy. Kaya celebrate siya nga 80th birthday subong adlaw si Fortunata Santillana Lecciones. Birthday niya subong, happy birthday lang da. Daw lang alang ko magkakadto dra kay samtang nagapanyaga kamo dara ari ko diriya sa istasyon sa Bumbo Radio. This time mga kibanan ang ambanon nga may tigulo nga sa ugoy ng duyan. Okay, sa ugoy ng duyan, nagdulong sa inyo sa oras, 40 minutos na nakaligad sa tagna ng alas 12. Padayon ko mga nagapamati dito sa palatuntunan, gitara sa bumbo, ang iba na tulugan na. Samtang ginakapta ng cellphone kag nagalantaw sa YouTube channel. Kag samtang ginatukar ang sa ugoy ng duyan. Naglagapok ang cellphone kina nabuyan. No? Oy, sino dang sino da sa inyo natulugan kag nabuyan ang cellphone? Ala,
pakigbatuyin katuyo. Kay ginaduyan-duyan ka mo, mga kabyanan, mga kabumbo, sa mga matahom nga mga lalantunon, mga sunata. Kung sa mga tinigulang pa, para sa amon, ang tawag sina sunata. Subong way na naya sa may nagambal sunata mo, no? Bumbo Stephen, kung magsiling sunata daw, hindi na maintindihan sa mga millennials. Siya gwapo sa mga sunata, to sa yato nga, ang mga sound bla, ang music. Yan, grabing sunata ba? Gwapo. Sunata. Di mapatukar kita di sa mga matahom nga mga sunata. Sang una kag sa karon nga mga sunata. Di ugoy ng duyan. Amo gitong amo gitong rason ko nga nahulog cellphone ninyo da. Kaya natulugan ka mo. Ari anayo. Ari ang ambanon nga ining sunata nga sang una pa man ini. No? Ang sunata nga may tigulo, pipit, puso. Okay, pipit puso, 45 minutos ang nakaligid sa tag ng alas 12. May lang pagpamati na sa kay Father Rimbert Rivera dira sa southern part sa Negros Occidental. May gini si Father Rivera kay may mga taho pa yung ginapadala diriyo. Tingko, amo ginang rason Father Rivera kung nga do nagnami ang tingog ko subong sa imo nga espesyal nga taho. No? Nga makangkahang, nga matamis kun kalamayan, kag ang imong butod sa tiyan madula. Kung mag-inom sang taho. Huwag ka namit gido. Tingin na tanan ginakatilaw sang taho.
ni Father Rivera. May nga pagpamati man sa kay Sister Fe Di Jesus. Daw ay nakukaba. Daw ay nakapanawag si Sister Fe, no? Kumusta na yan si Sister Fe? Way sa kapanawag? Okay, sige. This time mga kabyanan, daw ang mga music nga ginpabati naton, daw mga medyo kalagday nga daw matulugan ka. Abi, diri anayo sa kanta ni Max Urban nga may tigulo, mitulo na. Okay, Max Urban, mitulo na. Okay, mitulo na. Mitulo na ang luha sang mga mata. Ayos. May lang pagpamati mandra sa mga abyan naton sa may barangay Banago sa ilan ni Uloy ni Pangi, no? Kag subong man sa grupo ni Tony Oquindo. Nga nagapamati man subong may lang pagpamati dira, no? Sa palatuntunan gitara sa bumbo. Damo pa kita sabay tigana nga mga lalantunon, no, para gid sa inyo tanan. This time ang ambanon nga may tigulo nga may napatungan tayo Somewhere My Love ay pano, no? Somewhere My Love, pero ato ni nang igapabati sa inyo pagkaligid gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay.
Basta Radio Bongo. Pabalik na magkabinan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. 5 minutos sa nabilin. Kaya magadangat kita sa tagna nga launa, baw kadasig sang oras. Bago lang kita kapungko, subong alauna na dayon. Di sa wala pa na magka-request. Nga, gawin na kamo sa inyo ma-request kay ang oras nagalakat basi hindi nyo na maabdan. Basi kung mo mag-request bala para tapos ng programa. Okay? Sige, this time mga kabiyanan ang ambanon nga may tigulo, Somewhere, My Love. Somewhere, My Love. Oras 2 minutos na bilin kabagadangat kita sa tagna nga launa diri sa aton nga pagalagad sa palatuntunan gitara sa Bombo. This time ang ambanon nga may tigulo Together Again. Sa mga Together Again dira rin ang inyong ambanon.
minutos sa kiligid sa tag ng alauna. Shout out ko mga idol, family Taharan sa Kalimbahan, Makato, Aklan. Ang pagpanamihulin sa kay Ron Rosas. Kag may nga pagpamati man sa kay Hazel Ronquillo. Si Ron Rosas, OFW from Taiwan. Siya from OFW ng Taiwan, idol, kasadyagin niya mamati sa inyong gitarista sa Bombo Bacolod. Damugin nga salamat, idol. Okay, sige. Salamat man, Ron Rosas. Okay, sige. This time, mga kabyanan, dugangan pag nato ng paglingaw sa inyo, pagi sa pagpatukar sa mga matahom nga mga ambahanon. Ang ambahanon nga may tigulo, walay angay. Si Abi ang walay angay. Abi, pamatian ta? Sige, walay angay. Okay, ang ambahanon mga kabanan may tigulo, walay angay. Walay angay. Magsiling ka nga walay angay. Ang sang una pa niya mga ambahanon ni walay angay. No? Kag kon magsiling nga walay angay, may mga kadungan asya nga mga ambahanon, mga usahay, mga matudnila, nga mga Cebuano songs, mga Bisayan songs. No? So, this time mga kabanan, pagkatapos ang walay angay, pasundan natin sa lain pagin nga mga ang mga kadungan yaman yang mga nagsilikat sa anay. No? Nga mga ambahanon. May lang pagpamati na sa kay sa liwan sa kay Tony Oquindo. Daw ay niya di ma-forward ang yang mga tanamyawon subungaw. Ginalantaw ko dito.
Dula niya ma-forward subong. Taon, sa way mo ma-forward mo talam yawon. Okay, 8 minutos ang nakaligad sa tagna ng alauna. Diri sa ito pangalagad sa platuntunan gitara sa bumbo. So nasiling ko na, ang kasabay sa mga walay angay, amo ni mga ambahanon nga, usahay. Sige abi, usahay naman kita. Usahay. Okay, nganong gitiaw-tiawan. Nganong gitiaw-tiawan. Ang gugma ko kanimo. Amo na siya, kanimo dang. Amo na siya ang ambanon nga usahay. Noy, please greet sa imo mga fan nga gapamati gid subong Rosindo Escobar, Jonel El Balbuena, si Borges Erasmo, kag subong man si Nonoy Gascon, kag Reverend Vimon Durumal, si General Lupi Bidia, kag subong man si George kag Dr. Fornan, kag Judge Rimi kag Purita Octaviano ang pagpanamyaw gikan si kay Tony Oquindo. Ang iya sini nga request tuburan. Okay, sige tuburan. Umanang ginasili naton nga pag-request. Patukar ta dayon. Ari na ang tuburan.
Okay, tuburan. Ayos. Ang ambanon nga may tigulo tuburan. Si Hazel Ronquillo, siya bumbudan, ma-request si Lola Elsa Arsinasang Dandansoy. Oh, okay. Si Cora Ginsataw, good PM bumbudan, present naman kami ni Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, banak ko nga si Sandro Ginsataw, kag Choy Ruming Salinas, kag tanan nga nagapamati diri sa Barangay Zone 3 Pulupandan. Request ko bumbudan, Baliling. Okay, tanaw tala na. Kag may lang ang pagpamati liwat sa kay Father Rimbert Rivera, siling niya, ang iyang request ni Father Rimbert Rivera is Dandansoy. Wow. Kagapi Fiesta sa Kabakungan, February 28, buwas nga adlaw. Gapamati yung mga kaparian sa SOR. Ang request ni Father Rivera, Dandansoy man. So, ipabati naton ang ambanon o kung ang lalantunon nga may tigulo Dandansoy. Okay? Okay, Dandansoy, amo ni ang mga magsiling kaya nga mga ambanon gagin compose sa diri ginubra sa Negros. Kay tayo Negros sa nagubra, nag-compose sila. Amo ni ambanon nga may tigulo Dandansoy, no? Kag sino lang abi ang hindi magkabalo magkanta sang Dandansoy man ay ang Dandansoy gintudlo ni from generation to generation. Halin sa mga katigulangan naton, amo naging kantang mabatian sang mga naging ginikanan ta sang una. Tapos ang ginikanan ginkanta sa kabataan, ginkanta naman sa kapuhan, hasta nga nakalabot sa subong nga henerasyon sa mga millennials. Tikon may ara dira nga hindi makabalo sang ambanon nga Dandansoy, kag wala gid kay balo sang kanta nga Dandansoy mahimo nga wala gid sila siguro nakantahan sa ginikanan nila Dandansoy. Mas hindi ka ba naman kanta na? Kaya mo gini pinaka basic nga kantahon sang Iloy o kung sang amay ang Dandansoy magpatulog sa bata. Di kung mga kabataan da may mga yaya, base ang yaya, hindi ka ba magkanta sa Dandansoy yahay. Di ka luhoy man no? Pero at least diri sa palatuntunan gitara sa bumbo mabatian nyo ang ambanon nga Dandansoy. Karon sa gabi sa harana, may papati pag nato lang ang ambanon nga Dandansoy kay dapat hindi ni madula mo. No, ang Dandansoy alin sang unang henerasyon ba pila na henerasyon na kaligad nga nangin ang Dandansoy lang gidyapon, no? Ginakanta naton kapos lang matun-an ang iyang atuno. Amo nang ginasiling lang nga singable nga kanta, singable. May ara mga kanta nga hindi singable
Do mabudlayan ka pa kag ma-memorize mo ang tuno kag pagkatapos do ka budlay kantahon. Pero ang ining dandansoy baw kapos lang banwa singable, no? 21 minutos ang nagkaligad sa tagna nga la una dili sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. This time mga kabanan ang ambanon nga may tigulo. Daligid lang. Mayo nga pagpamati lang sa akon nga biyan si Manuel Sanico dala sa Banwa sang Valladolid. Nagapamati gid siya subong Mr. Sanico and family. Mayo lang nga pagpamati dira sa palatuntunan gitara sa bombo basi may request ka kag ari lang man diri sa akon nga playlist. Pwede ko man na ma-play, no? Pwede ko mapabati. Okay, sige. So this time mga kaibigan ang ambanon nga may tigulo La Paloma. Okay, mga kabyanan ang ambahanon nga may tigulo La Paloma. Nagdulong sa inyo sa oras. 26 minutos na nakaligad sa tag na ngalauna. Baw, dugay-dugay maalas 2 na. No?
Kag ang aton nga mga kauturan nga wala pa magka-request, ambot kung hindi ka mo mag-request pasubong, kagulato nyo pa last minute basi kung wala na sang oras. Mayari kita la idugang pamati sa inyo nga ambanon. May tingulo nga lawiswis kawayan, pero pagkatapos sina i-play na to ng request, may request ni Giligina nga baliling, no? Mutya ka baliling. Sige. Pangitaon tabi si Stephen na lang kung matukar sang baliling kay daw ay di sakon nga listahan ng baliling. Steve, kaya mo na siguro nga tukaron ng baliling ikaw na bahala karon. Pero antes sina, ari na yo ang lawiswis kawayan. Okay. Lawiswis kawayan na banwa. Ang aton nga baliling ara na dakpan mo na si baliling. Ti piho-piho na ang gitara to blang nga kwan, ang gitara mo na blang gabita nga ang kwerdas kwan nga bilog 14. Ari na ang ambanon nga may tigulo baliling.
Okay, Baliling. Nagdadulong sa inyo sa oras 35 minutos sa nakaligad sa tagnang alauna. Padayon ko muna nagapamati din sa palatuntunan, gitara sa bombo. May nagapagpamati na sa kay Doc Paul Unyal, dara sa may Regent Pearl Alihis. Damani ang yan ipirmi na request ka kanta Love Story mo, no? Ari na sa kay Doc Paul Unyal ang banon nga may tigulo Love Story. Okay, Love Story. May lang ang pagpamati dyan sa kay Ronilyn Cuenca Tanya. Bumudan may hapon pa liyog shoutout sa papa ko nga si Ronilo Tanani o Tanya. Kag kay mama ko si Lynn. Nga gapamatigid sa imo programa kag sa mga taga Sitio Kiyaw, Barangay Alihis, Valladolid. Nga nagapamati. From Ronilyn Cuenca Tanya. Okay, sige. Kag may man nga pagpapati kag gabilit na ako. Dogi na padalian ako.
Sige. Kag may lang pagpamatinas kay Babong, no? Babong ang imo request, Ario, ang sa imo karon Babong, ang ambanon nga may tigulo rosas pandan. Pero mabalik kita mga kabyanan pagkaligid lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Tip sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang
Paradyo Bongbong. Pabalik na mga kabanan sa tunapag pangalaga diri sa panatuntunan gitara sa bumbo. 44 minutos na nakaligad sa tagna nga launa sa hapon. This time ang ambanon ng Matigulo Rosas Pandan para kay Babong. Rosas Pandan, nagdulon siya sa oras 12 minutos sa nabilin. Kaya magadangan kita sa tag ng alas 2 sa hapon. Pailang pagpamatid na sa kay Rose Sario, Nilo Sario. Dala sa may barangay Alihis. Ari ang dulot ko yung ambanon. Nga lalanturon para sa kay Rose Sario. Memories of our dreams. Okay, sige ba?
Okay. Memories of our dreams. Nagtulong sa inyo sa oras. 9 minutos na nabilin. Kag magadangat kita sa tagna nga alas 2 sa hapon. Yari pagid ang isa sa mga matahom nga mga ambahanon nga sikat sang una, ang ambahanon nga may tigulo lumalabay nga daw aso. Okay, lumalabay nga daw aso, 6 minutos sa gilang banwa na bilin, kag magadangat kita sa tagna nga alas 2. Parayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan, gitara sa bombo. Kag padayon makita nga nagalingaw sa inyo pagi sa pagpatukar sa mga matahom nga mga lalantunon. Mga kabyanan, kita ang makita sa YouTube channel. Okay, daw wala subong aton nga Facebook Live. Diri kita na sa aton nga YouTube channel. Daw sa gusto mag-request, gusto magpadala sa ilang mga greetings. Kuan lang, sulat lang kamo diri, ipadala niyo mensahe sa comment section. Sa comment section mga kabiyanan sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. This time, ang ambanon nga may tigulo matud nila.
Okay, matud nila amo ito mga kibanan naton nga panghingapos nga ambahanon nga gindulot sa inyo. Diri isa pala tuntunan gitara sa bumbo pang katapusan nga Domingo nga edisyon. Sa aton nga pangalagad kay last Sunday na subong buwas sa last day sa bulan sa Pebrero ba o hasta lang sa pizza 28 subong ang bulan sa Pebrero, no? Pagka Martes, Marso na. Kag nagahilapit na gilamang ang eleksyon, no? So ginakulabos kita banwas ang oras di sa aton na pagpangalagad sa platuntunan gitara sa bumbo. Danay man kita karon sa platuntunan Bumbo Report Sunday edition kag Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa gyapon sa inyo anchorman idi si Bumbo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bumbo! Bumbo Radio Bacolod. #1 Basta Radio